Subong nga National Heroes Day, sino pala ang imong hero? Ang ako nga hero amo ang akong pamilya. Tungod sa ila akong eskwela sa Mayo, kag ginalagaan nila ako sa Mayo ano man ang magkalatan. Ang ako nga hero ang Ginoo kay siya ginaghatag sa akon kabakod kag kabulig sa akong tagipusoon. Siya ginagtulod sa akon nga maging pangalagad kag maging tutong. Siya ang permigo ang akong natubang kung ara ako preno sa problema ko. Ang ako hero, except sa kinikanan ko ang si Kap Lloyd Abadiano, si Kap Mawa Abadiano. Kay nakita ko sila nga nga gabi magserbisyo sa Murami sa kag sa Pumuluyo kag sa kabataan. Ako niro ang akong pamilya kay sila gatag sa akong sang kakusog kag kabakod sa adlaw-adlaw. Ang akong hero, except sa mga ginikanan ko, ang pumuluyo sa barangay ko. Bilang isa ka public servant, sila gahatag sa kusog kag kabakod kung magserbisyo sa Mayo. Ang akong nga hero, ang akong pamilya, kay sila gahatag kusog sa akong nga kaugalingon. National Heroes Day, bukod adlaw sa mga bayan. Ini ginaselebrar kada katapusan sa Lunes sa bulan sa Agosto diri sa Pilipinas. Hindi nga adlaw ang pagpakilala kag pagpasalamat sa tanan nga mga bayani kinalaman ng panahon. Nang naghalad sa ilang kabuhi, kusog ng panahon para sa kaluwasan sa atong puso. Sa adlaw nga ini, ginarespeto nato ng mga kilala nga bayani, parehas kanay Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, at Apolinario Magdalena. Pagman ang mga ordinaryong Pilipino na nagpakita sa pag-ikat sa ating pungso. Sa kapugusan, ang National Heroes Day, isa ka adlaw sa pangamuyo kag pagpadunggo. Ang kasagyaan nga maagong nato sigong kalig sa kulay kag pagtulad sa ating mga bayani. Happy National Heroes Day.